Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga intensyones para sa isulog naton sa ika-12 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagdanday Anastasio kag Nenya, offered by Prese Mendote. Para sa kalagdanday Luciano, Carmen, Luis, Jerry, Rolando, kag Lorena, offered by Mr. and Mrs. Carmelo Ardiente and family. Thanksgiving is offered for the birthday of Reme Buritilio. Today, June 20, offered by Cecilia Buritilio and family. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. by Mr. Donde, Marvin and Wendell Ledesma for celebrating the Father's Day and good health always. Kag ang aton niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Aisa Kapauan and family, Mr. and Mrs. Roger Amagen and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amuyot and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Anabella Sayo and family, Mr. and Mrs. Remy Bonitelio and family, kag Mr. and Mrs. Antonio and Dave Villones and family. Sa iya pagpadala sang iya mga gintutunan sa misyon sa mga kabanwahanan sang Israel, si Jesus nagsiling nga wala sila sing dapat kahadlukan. Sila ginabantayan kag ginatipigan sang Dios. Gani magpanaksi sila kay Jesus kag sa maayong balita nga may kaisog sa iya bahin. Si Jesus magkilala sa ila dito sa tubangan sang iya amay sa langit. Aton man kaya sa ulog, buwas nga adlaw, ang Father's Day. Pangayoon naton ang grasya sa langit noon nga amay para sa mga amay sa duta, sa ila paghimakas, para sa ikaayo sang ila pamilya. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father John Tadifa. Panay magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ulungan
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Mga utod, ato na nakilalahon ang ato mga sala. Agod nga mangin takos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon, Kristo, maluoy ka, maluoy ka, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa himaya sa Diyos sa kahitahasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya, himaya Sa Diyos sa kaitasan, sa duta paghidain. sa mga tao na may maayo singkabubuhot o Ginoong Diyos, Hari na langit mo. Diyos na amay, mapagagahong sa tanan. Himaya, himaya, sa Diyos sa kaitasan. Himaya, himaya, sa Diyos sa kaitasan. Nagadayaw kami sa imo, nagkapangimulahan kami, nagasimba kami sa imo, nagkarimaya kami, nagapasalamat kami, bangod sa dako mong mahimaya. Sa Diyos sa kahitaasan, himaya, Himaya, sa Diyos sa kaitasan, o Ginoong Jesucristo, bugtong nga anak sa Amay, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw, anak
Luoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahinasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Tungkol kay ikaw lamang ang santo. Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing mataas. O Heso Kristo. Tungkol sa Espiritu Santo, sa himala sa Diyos na Amay. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Mga muyo kita, O Diyos nga maluluyon, Ikaw ang nagapalig-on sa mga nagasalig sa imo. Kung wala Ikaw, ang tao wala sa sarang mahimo. Hatagi kami sa imo grasya, agud matuman namon ang iyong mga sugo, agud malugpayan man Ikaw sa amon mga handom ka mga buhat. Ginapangayon namin sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa nga Espiritu Santo, Dios tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Jeremias. Si Jeremias nagsiling, nabatian ko ang mga tawo nga nagahinuring-huring. Si kakugmat yara bisan diin. Isugid ta siya sa mga otoridad. Bisan ang akon suod nga mga abyan, nagahulat sang akon pagkapukan. Nagasiling sila, ayhan sarang siya malimbungan. Dayon madakop naton siya kag matimalusan. Apang ikaw o Ginoo yara sa akon luyo. Makusog kag gamhanan, kag ang tanan nga nagahingabot sa akon mapukan. Indi gid sila magdaog. Mahuy-an gid sila sing dako, kay indi sila magmadinalagon. Ang ila kahuluy-an manginwalay katapusan, kag indi gid malimtan. Pero, o Ginoo nga makagagahom, gintilawan mo ang mga tawo sa matarong nga paagi. Nahibaluan mo ang sulod sang ila mga tagipusoon kag hunahuna. Gani patanawa ko sang imo pagtimalos sa akon mga kaaway. Kay gintugyan ko sa imo mga kamot ang akon kahimtangan. Mag-amba sa Ginoo, dayawa ang Ginoo. Ginaluwas niya ang ginapigos sa gahom sang malaot nga mga tawo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Sabta ako, o Ginoo, tungod sang imo dako nga gugma. Sabta ako, O Ginoo, tungod sang imo dako nga gugma. Tungod sa imo, ginapasipalahan ako, kag ginapakahuyan gid ako. Kaangay ako sang dumuluong sa akon mga utod. Daw sumalayo ako sa akon panimalay, ang akon katutom sa imo templo, daw kalayo nga nagadaba-daba sa sulod nakon. Ang mga pagpasipala nga ginapatuhoy sa imo, nagtupa sa akon. Sabta ako, O Ginoo, tungod sang imo dako nga gugma. Pero ako, magapangamuyo ako sa imo, o Ginoo. Sabta ako, o Dios, sa tion nga luyag mo, tungod sang imo dako nga gugma, tungod kay ginatuman mo ang imo saad sa pagluwas,
Sabta ako o Ginoo, tungod sang kaayo sang imo mapinadayunon nga gugma. Balikda ako suno sa imo dako nga kaluoy. Sabta ako, o Ginoo, tungod sang imo dako nga gugma. Kung makita ini sa mga imol, magakalipay sila. Ang nagasimba sa Dios mapaligon. Ang Ginoo nagapamati sa mga imol, kag wala niya ginakalimti ang iya mga tawo nga nabilanggo. Dayawang Dios o langit kag duta, o mga dagat kagantanan nga mga nagapuyo sa inyo. Sabta ako, o Ginoo, tungod sang imo dako nga gugma. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, ang sala nagsulod sa kalibutan paagi sa isa ka tawo, kag ang iya sala nagpadala sing kamatayon. Gani ang kamatayon nagaabot sa tanan nga mga tawo, kay ang tanan nga mga tawo nagpakasala. Ang sala yari na sa kalibutan sa wala pa mahatag ang kasuguan. Pero kung wala sing kasuguan, ang sala wala maisip batok sa tao. Pero halin sang tiyempo ni Adan tubtob kay Moises, ang kamatayon nagagahom sa tanan nga mga tao, bisan pa sa wala makasala, subong sang ginhimo ni Adan sang paglapas niya sang sugo sang Dios. Si Adan larawan sang isa nga magakari, pero sila nga duha hindi mapareho. Kay ang regalo sang Dios hindi mapaanggid sa sala ni Adan. Matuod gid nga tungod sang sala sadtong isa ka tawo madamo ang napatay. Pero ang grasya sang Dios sobra pa sini kagamuman ang iya bugana nga regalo para sa madamo nga mga tawo. Paagi sa grasya sang isa ka tawo nga amo si Hesu Kristo, ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios, pagyagpagtindog ang tanan. Ang Espiritu sang kamaturan magasaksi na hanungod sa akon siling sang Ginoo, kag kamuman magapanaksi para sa akon. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iyang magintotonan, hindi ka mo magkahadlok sa mga tao. Wala sing ginatabunan nga hindi mabuksan, kag wala sing sekreto nga hindi mabuyagyag. Ang ginasiling ko sa inyo sa madulom, ihambal ninyo sa masanag, kag inyo mabatian sa hutik, isinggit ninyo gikan sa atop sa mga balay. Hindi ka mo magkahadlok sa mga makapatay sa lawas, bukod sang lawas, pero hindi makapatay sang kalag. Sa baylo, magkahadlok ka mo sa Dios na makalaglag sang lawas sa kalag,
dito sa impyerno. Hindi bala nga tagduhasing ko lang ang magamay nga pispis? Pero wala sing isa sa ila nga mahulog sa duta nga wala sing pahanugot ang amay. Kag ko nahanungod sa inyo, bisan pa ang mga buhok sa inyo ulo, naisip na tanan. Gani, hindi ka mo magkahadlok, kay mahal pa kamo kaayo sa magagmay nga mga pispis. Ang bisan sino nga magkilala sa akon sa atubangan sa mga tao, kilalahon kuman siya sa atubangan sang akon amay sa langit. Pero ang bisan sino nga hindi makilala sa akon sa atubangan sa mga tao, hindi ko man siya pagkilalahon sa atubangan sa akon amay nga yara sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Hesukristo. Hinigugma nga mauto maayong gabi sa inyong tanan. Ang aton santos nga Ebanghelyo nagasugpon sa Ebanghelyo nga aton gipamatian sa nagligad nga semana. Matapos nga magbatyag sang kaluoy ang aton Ginoo sa mga tawo, bangod kay ang kahimtangan nila kasubong sa makarnero nga wala sa manugbantay, iya gintawag, gintipon, kaginahatagan sang instructions ang iya mga gintuton-an agod sila ipadala. Kakabahin sining iya nga instructions amo ang aton karon ginapamalandungan sa sini nga Domingo. Ang pagpahanumdom sa ila nga hindi sila magkahadlok. Hinigugma nga mga utod sa aton pa ang mga apostoles ginpadala sa misyon agud nga magpalapnag sang maayong balita. Ang ila na batian nga daw hutik lang halin sa aton Ginoo, dapat nila iwaragwag, ipaambit, ipaalinton sa iban nga mga tao. Huo, nahibalaan gid sa aton Ginoo nga sa paghimo nila sini, hindi tanan nga mga tao ang magabaton sa ila. Sa bagay, may magakontra pa, magayaguta. Kado kasubong bala sang gahom, sang kalainan nga nagapugong, kag padayon nga magapugong agod nga magluntad ang ginarian sang Dios. Tinigog mga mautod sa sining nga paino-ino, pidigid naton ini malantaw sa aton nga panahon. Bilang mga binunyagan, ano bala ang aton nga disposisyon na hanungod sa maayong balita o kung pagtuo nga aton na baton. Di bato-bato sa langit ang matamaan, wag magalit. Kung kaisa bala kita nga mga Katoliko, daluyag ba naton taguon ang atong pagkakatoliko? Nga aman, halimbawa, bisan magsakay lang kita sa salakyan nga masami naton nga panguros kita no. Tudo sa mga malam, sakay ka gani sa salakyan, panguros ka kay para ginhalad mo imo nga pagpanglakaton sa mahal nga Dios agud nga mapalayo sa disgrasya, no? Kay tituod man sobra aton salig sa driver kag sobra man aton salig sa salakyan, no? Ti ko kaisa hindi kina maibitar nga basi may mga hindi amo nga masugata sa dalan. Ti amo na hambal sa mga tigulang, ti magsakay sa salakyan manguros, no? Ti anong ginahimo naton kag isa ang pinakagamay gid nga krus gid, no? Nga daw gusto naton no hindi kita matalupangdan nga kita Katoliko, no? Huo yun mga mautod, hindi lang inaamo sina. Kung isa, kumakaon kita sa mga restaurants, o kung di indira, no? Di dapat tali mga ngadi kita anay antes kaon. Baw, ginahawa, manatong kaduko-duko, gin nga daw, nahadlok kita magpabalo nga, nagpangadi kita. No? Huo, hindi natin dapat pagkahuya ang mahal nga Diyos. No? Siling sa aton Ginoo sa Ebanghelyo, ang nagakilala sa akon, sa atubangan sa mga tao,
Akon man sila kilalahon sa atubangan sa amay. Pero ang nahuya sa akon, ang wala na kilala sa akon sa tunga sa mga tao, hindi ko man sila pagkilalahon. Tinigog mga mautod, amo ini ang aton misyon. Hindi naton pag-ikahuya ang aton pagkakristyano. Ang aton pagkakristyano, may misyon ini nga dala. Nga ikabuhi naton sing matuod-tuod, maninguha kita. Agod nga ang mga tao nga makakita sa aton, makakita sang kapawa sa bagay nga sila man magpalapit sa mahal nga Dios. Kagamo ini ang ginatawag naton mission by attraction. Kagamo ini ang natabo sang una nga panahon ko nga nagdamo ang mga sumulunod sa aton Ginoong Hesukristo. Una, yagtong hitabo sa diin ang una nga mga Kristiyano matapos na nagkayab ang Ginoo sa langit, nagbaligya sang ila pagkabutang kag nagpaambitanay, no? Di damo ang na-attract sang sina nga panimuot kag nag-intra sila sa katilingban sa mga tumuluo. Mission by attraction, martyrdom. Damo gid pamatay nga mga Kristiyano. Ang iban gani ginimo pa nga daw sulo ni Nero sa iyang palasyo, no? Nga kung gabi ginasindutan nagudto nga may kung sa aton pang daw solar nga street light, no? Si Nero ya street light ya Kristiyano nga ginasindihan agud nga maghatag sang kapawa sa kadulom sa kagabihon. Pero natingala ang iban nga damo ang ginpamatay nga ang damo man gihapon ang mga Kristiyano. Siling nila, there is something in this faith of the followers of Jesus kung nga amo sila kaisog. Kagdamo ang nagpasakop pagid. Mission by attraction, by the way of life sang mga Kristiyano. Hinigugmang ang mga utod, amo man ini kinahanglanon naton sa aton nga panahon. Ang aton kabuhi bilang mga binunyagan nga magserbi nga suga kag ihimplo sa aton isikatawo agod nga sila magpalapit sa mahal nga Dios. Gani kabay pang aton kabuhi hindi magdala sa iskandalo sa iba naton nga mga utod sa bagay nga magpalayo sila sa mahal nga Dios. Siling sang iban, Father, hindi na ko magsimbaya, Father, nga ahaw di si kuha na gani, Father, wala simba man na, utro man na, Father, katismusa, no? Si kuha gani na, Father, wala simba man na, wala pangadi man na, pero utro ka bagit, no? Yes, our way of life can become a scandal to others. Agod nga hindi na sila magpalapit sa ka-Jesus. Di mga utod, hindi naton pa ikahuya ang aton na pagtuo. Ibantala naton ang maayong balita. Kung hindi man sa aton mga pulong, mas importante paagi sa aton kabuhi. Baguhon naton ang aton pagtuo, tanan kita. Nagatuwa ko sa Dios Amay nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo iya anak nga bugtong aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansan sa krus napatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikato kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, karagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makaripa sa liwat, sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakauptan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyok kita, mga utod sa Amay, agod nga hatagan niya kita sing kusog nga kilalahon
si Ginoong Jesus sa aton pagpangabuhi, sa aton pulong kagbuhat. Sa dako nga pagsalig, mga muyo kita sa iya nga nagasiling, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Sang iwag sang ginatudlo sang ebanghelyo, kabay pa nga ang simbahan, ang banwa sang Dios, magpadayon sa pagbantala sang maayong balita, bisan pa nga ini kontrahon kag balabagan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga nagahimakas, agud mapaluntad ang paghidait sa amon pungsod, ang pagrespeto sa kabuhi kag dignidad sang tawo, ang katarungan kag ang katinlo sa pag-alagad, makaagom sang kusog gikan sa Dios sa pagpadayon sang ila ginahimo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pang ang mga kubos, mga nagapangasubo, mga mahidaiton, mga ginahingabot tungod sa ebanghelyo, makabatyag sang pagkabulahan sang Dios, kag magkalipay gid sa iya. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay nga ang mga amay magdangop kay San Jose, nga gintugyan sang pagbantay sa Sagrada Pamilya. Kabay pa nga mangin mapinalanggaon sila sa ila pamilya, kag matinumanon sa ila katungdanan bilang haligi sang pamilya. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang paghimakas sa mga amay, balusan sang pagpalangga, pagtahod, kag pagpangamuyo sang ila asawa kag mga anak. Kag kabay pa nga ang mga amay nga nagtaliwa na, batunon sa kalipay sang langit. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ipangamuyo man naton ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ulangit nun nga amay, pamatii ang amon mga pangamuyo. Himua kami nga imubanwa, nga nagabinuligay, kag matagipusuon nga malapit sa maluya ka nagaantos. Kinapangayot namin sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amon Ginoo
Walay magtinawa tanan. Magpangamuyok amo mga utod, agud ang akon kag inyo nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Butunta sa ginong sakripisyo sa imong makamot, sa karewa kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapaslanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga mo namay, imo ginasagod ang makatawan pagis rin mga dulot, kag sang sakramento nga nagabag-o sang kalag, hindi pagitugot ka makulangan kami sa duwa kakalanon, nga imo gintuga para sa amon kaayuhan. Ginapangayot namin sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ipayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay-gid. Takos kagangay gid, igo ka nga puslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya pagkatawo, ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya pag-antos, ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanhaw, halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani, upod sa mga ngilas ka mga santos, nagaamba kami sing walay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon kalawas kag dugo sang amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iya ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya ini ginpanagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha ka matanan ka magkaon sini, kay ini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo.
Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya maging totoan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis sang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, pagkarikaong Ginoong Jesus. Gani o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sa kabuhi kag ining kalis ng kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag gabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takus sa pag-atubang ka sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bug-os sa kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sa ning amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, batulan sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga yadoy karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Ilos ng Dios, upod kay San Jose nga Iyabana, upod sa mga apostoles, kasatanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak, na sa Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaysan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang magakatuigan. Tungod kag ginsugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Umabot sa ang iyong hinarian. Sa butas sa salangin, at tagang mo kami niyan. Sikanamon sa matagpahala, kagpatawarin mo kami sa mga sarap na siling na ginapatawag na
amon ang mga nakasalang sa amon. Kabili mo kami ipagdakot sa manunan. Inunoon, luwason mo kami sa kalang. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon manluluwas. Sa mga O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kagsuno sa imo ginasiling, hatagi siya sing pagidait kag pag-iusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo ihapon sa iyo tanan. Kagiraman sa imo. Mga utod sa may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Korderos ang Diyos nga nagawala ka sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Korderos ang Diyos nga nagawala ka sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Korderos ang Diyos nga nagawala ka sa mga sala sa kalibutan. Hatagan mo kami sing pagidait. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dilakot ako nga magsulod ka sa akon pulian. Apangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia.
sa imo mamulan, manluluwas sang akon kalan. Kapag ako may kinaiyak, may kinatuhay sa tagsa-tagsa. Pinasahin nga binuga, ipapakon sa iyang grasya. Sa talikalang sang pag-igugma, ang katawan inupong niya. Ikabuhin ang pagliliusa sa pagtukod sa iyang alwa. Ang aton hiun kaginatman, ihalam naton sa may kaalaman. Ang aton Diyos, hindi kanan, ipahamlin naton sa tanan. Sa Talikalang sang pag-igugma, ang katawan inupong niya. Ikabuhin ang pagliliusa sa pagtukod sa iyang alwa. Pero magtindog ang tanan. mga muyo kita. O Diyos nga manamay, kabay ining pagkalawat, tanda sa amon pag-iusa sa imo, magpatigayon sa kaisahan sa imo iglesia, ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo iyara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Bendisyonan ka mo sa Diyos nga makagahom mo sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakad ka mo sa pagidait, nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa liwat. Ngayong gabi man, Father, kag-advance Happy Father's Day sa kanyang mga amay sa initan. Advance Happy Father's Day.